nga ipatuman sa sulod sang 90 ka adlaw gani hindi pa ini makapahayag kung apektadong ila sini nga biyahe. Sa piyak nga bahin gin kumpirmar naman ni Villanueva nga yara na gintipon sa Bacolod City Admin ang mga expired nga prangkisa sa traditional PUJs bangod ang syudad na ang bahala nga magpa-renew sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Dugang pa ni Villanueva nagapasalamat man sila sa moratorium nga ginhatag ni Mayor Albi Benitez agod makapadayon sila sang biyahe. Nagalaom si Villanueva nga ma-renew ang ila mga prangkisa. Sa mga duga pa natin nga mga balita lokal, nagpapanaog naman sa Joint Executive Order batok sa avian influenza sanday Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Bacolod Mayor Alfredo Avelado Benitez. Tuyo sa Executive Order, amo ang pagplastar sa pagsulundan para sa pagsulod sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod sang tanan nga live domestic kag wild birds. Ila produkto lakip ang itlog kag manure gikan sa mga lugar nga may gin-report nga kaso sang avian influenza. Nasaad sa executive order nga total ban ang tanan nga live domestic kag wild birds. Ang produkto sinilakip ang itlog kag manure gikan sa Luzon, Mindanao, Panay kag Guimaras. Sumuman sa mga lugar sa Visayas nga may probable cases sang avian influenza. Nagpahamtang naman ang veterinary inspector sa mga jurisdiksyon sang Negros Occidental Subuman. Gin-alerto ang Interagency Heightened Patrol sa mga borders agud masiguro ang istrikto nga implementasyon sa executive order. Ginapaabot ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, chairman sang Committee on Laws, Ordinances and Good Governance, nga mabulig para sa pagtipon sang dugang nga pondong ordinansa nga ginpasar sang konseho, angot naman sa paghatag sa relief sa mga Bacolod noon nga nangin delinkwento kung wala makabayad sang ilang real property taxes. Sunod kay Espino, pagi sa kasuguan, matagan sa oportunidad ang mga delinquent nga mga real property owners sa pag-areglo sa ilang mga balayraan bagon madula ang ila obligasyon nga mga penalidad kag surcharges. Dugang pa ni Espino, iningalihok ginhimo man sadto sang konseho sa diin nagatipon sang 44 milyones pesos nga koleksyon ang syudad. Sa idalom sa among ordinansa, ang mga delinquent nga real property owners ang mahimo maka-avail sang 100% nga relief sa penalty. Sa tiyon nga ini sila magbayad umpisa Enero 1 to Marso 31 masunod nga tuig, samtang 50% naman nga relief para sa mga taxpayers nga magabayad sa bulan sang Marso to Abril sa masunod man nga tuig. Duwa ang mahatagan sang pagkamot sang sining nga ordinansa, no. Number one is, of course, makabuli kita sa atong delinquent taxpayers nga matagan sa tax relief, no. Kaya i-waive naton ang penalties and surcharges sa mga delinquent taxpayers. No? That's number one. Number two, makabulig ini sa aton nga collection. Ang aton nga i-experienceahon sa masunod nga tuig sa 2023, we will be facing a reduced share from the national tax allocation. Si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Samtang ginako ni Councilor Al Victor Espino nga nagakinahanglan pa sang malawig nga panahon antes matapos ang pagpanghawan sang spaghetti wire sa bilog nga syudad sang Bacolod. Sunod kay Espino, sa piyak sang wala untat nga operasyon sa nagkalain-lain nga mga telecommunications companies, nakita sang konsehal nga hindi mahapos ang among trabaho nga mahimo magalawig pa sa sulod sang 2 ka tuig kag tunga antes initanan nga makumpleto. Duga pa ni Espino, sa sulod sa 2 ka tuig kag tunga antes ako na suno pa kay Espino, mayara sang kabilugan nga 70,000 ka linear meters ang bilog nga Bacolod nga dapat tutukan sa gintukod nga task force sang karon nga administrasyon. Gintala na sa Martes nga adlaw, Desyembre 13, ang Christmas Lights On Ceremony sa Provincial Capital in Lagoon, siyudad sa Bacolod. Kadungan sa ika-63 o 63 anyos nga kadlaawan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ini masaksihan alas 5:30 sang kasisidmon nga tambungan man sa mga provincial government officials kag employees. Diri masaksihan ang mga matahom nga Christmas lights, trees kag decorations sa Capitol Building kag Lagoon, pati na ang fireworks display. Isa man sa ginalauman sa mga empleyado, amo pag-anunsyo sang gobernador sa pagabatunon nga Christmas bonus. Nagligan nga 2021 may switch on ceremony man ang Christmas lights kag ibang pang dekorasyon sa Kapitolyo kag Lagoon, apang may ginpatuman nga health kag safety protocols pangod sa COVID-19. Gin-identify naman sang Provincial Veterinary Office nga priority site sa Negros Occidental sa pagmonitor sang migratory birds ang syudad sa Sipalay bilang precautionary measures sa bird flu.
Sunod kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana, ang sipalay among ginakabing nga flyway o kung hulugpaan sang madamo nga migratory birds, ganit diri man masami nga ginakuha ang blood samples kag ginapadala sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, agon nga ipaydalom sa Avian Influenza Laboratory Test. Apang ginklaro ng Limana nga hindi lang sa sipalay ginapatigan na pag-monitor kundi pati na sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental nga na-identify sang Protected Areas and Wildlife Bureau, Department of Environment and Natural Resources nga ginahugpaan sang migratory birds. Sa naligad nga Disyembre 2 na record ang una nga kaso sang bird flu sa Western Visayas sa Barangay Cagay sa siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Actually, ang diri sa Negros, si Palay, before, ang na-identify sa nga PAUB, no, sa DNR, nga nahimamaylan, bago sa Enrique din si Palay. But this time, ang nakuha na lang nila is ang si Palay, no. So, amo na sila nga flyway siya or dulungkaan o lagyan sang migratory birds. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Placida Lemana sa Provincial Veterinary Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Pagpaiway sa pagpasaka sa SSS kag PhilHealth contribution ginalauman sang Employers Confederation of the Philippines. Samtang COMELEC magapadayon sang voters registration subugod sa maabot nga Lunes. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Good morning lahat mga ka-aksyon. Kag welcome na diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag Aksyon Eden, kuha na lang ha. 15 days to go na lang before Christmas. Yes. Dalit na lang, no? Kag, Merry Christmas. tapos Christmas, ano naman i-countdown taman? Valentine's. Valentine's. Gala count. Birthday nyo eh, ni Aksyon Dorel. Dasan na mo tapos sa among birthday. Birthday ko eh. Naano ka man. Naano mo naman. Para ka Ginaklaro ko lang mo lang. Para ka preparar mo lang mga manugatag sa ato. Morning na dira sa kay Angelita Rivera. Kagawa din Bongjo Campo sa Barangay Maawa na sila ni Cap Vito sa kapihan ni Chona. Yes.
Joseph Risaga, good morning man. Kag si ihada ko da Jocelyn Song Comedia. Good morning. Ara man si kumari ko, Teresa Linaha Kayaw. Kag kay pari ko da Gilbert Kayaw, good morning man. Yes. Si Stella Maricelis, may aga man sa imo dira sa Bago City, Ana Sinoro, kag Purita Demerin. Ginagreet niya lang si RR sa iya 5th birthday today. Happy birthday! Happy birthday to you. RR, happy birthday. Sige, ang classmate ko, Marilo Varela, good morning man sa imo. Sige, go. Elanesa Saison, mayong aga, dira sa imo. Hindi kami Reynaldo. gani nakita na ni Nilisa. Sa Hall of Justice, nakita kami Kita ka mo. Good, kinakita ka mo. Oo. Reynaldo Novis, mayong aga. Tamyaw ya lang upod niya, mga kaupod sa barangay Kagawad, sang Batuan, Valladolid. Naga-monitor. Thank you so much sa inyo, dra. Marilu Varera, good morning, boy. Ano na yan? Ano nga tunod? Tunod sa alay ito yan? Sino na to, no? Ano na yung tunod? Ano ito ganing isa yan? Bye, boy! Kasabad. Sabad. Dumduman mo din. Bye, boy! Wala nang iba pa. Kay Ma'am, kay Ma'am na lang kay Rochelle Evangelista, good morning! Happy weekend! Sir Dennis Nuestro, may agaman dira sa may wood fire, Bacolod. Yes. Tessie Esquadra, may aga, watching from Binalbagan. Oy, sa family kwatson dira sa may Banawasang Binalbagan. Hello, good morning. Sige. Phil Alonsagay, morning sa imo, amigos. Standby na sa Balita National. Kag sa aton. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Wala po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara ang ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat. Time, las 7:16. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita nasyonal. Nagalaom naman ang Employers Confederation of the Philippines o ECOP nga ipaiway sang Social Security System kag Philippine Health Insurance o PhilHealth ang pagpasaka sa kontribusyon sa mga miyembro sa masunod tuig. Sa pihak nga mandato sa lahi ang pagpataas sa kontribusyon, nagalaom si ECOP President Sergio Ortiz nga mahatagan liwat sa otoridad ang presidente paagi sa Kongreso agud mahold ang dugang nga balayran. Patag ni Ortiz, apektado sa pagsaka sang monthly premiums ang mga empleyado kag employers sang magagmay nga negosyo ilabit na sa panahon nga tuman ang pagtaas sa inflation sa pungsod. Ang inflation rate sa Pilipinas sa dumduman yara karon sa 8% sa bulan sang Nobyembre.
Ginpahayag ni House Banks and Finance Intermediaries Committee Chairperson Erwin Tieng nga kakason sa mga proponents ng hagna nga magatukod sang Maharlika Wealth Fund sang Presidente sa Pilipinas bilang chairman sang Board of Directors nga magadumala sa Sovereign Wealth Fund. Ginpagwa ni Tieng ang pahayag matapos nagpalabot sang kahangawa si Senior Minority Leader Paul Daza nga mapolitikahan ang investment fund kung ang presidente among chairman sang Board of Directors. Ginisister man ni Daza nga ang mga miyembro sang board wala ginapoint sang presidente. Sa naibaloan sa pinakauli nga ginaprubahan nga bersyon sang Maharlika Wealth Fund Bill, gindesignar ang presidente bilang chairman sang governing board. Ginanunsyo naman sa Commission on Elections nga magapadayon ng voter registration sa Pilipinas sa Disyembre 12, Lunes inang adlaw. Ginpahayag sang COMELEC ng voter registration campaign magatakop sa Enero 31 tuig 2023. Dugang pa nga ang batunon nga registration application sa lamang ang first time sang guniang kabataan election voters kag mga regular nga botante, transfer of voter registration record, reactivation of voting status kag correction o kung change of entries sa voter registration record. Samtang ang overseas voter registration ang mag-umpisa base sa plano nga Disyembre 9 kag halos tanan nga Philippine Embassies kag Consulate General sa bilog nga kalibutan lakip ng Office for Overseas Voting o kon OFOV sa Manila. Pahayag ni OFOV Director Sonia Bea Wi Lusada, kalakip sa resumption sa overseas voting registration, amo ang registrasyon sa Manila para sa mga Filipino nga magagwa pa lang sa pungsod nga ilan ibaluan nga yara sila abroad sa election day sa 2025 para sila makaparehistro antes sila ma-deploy. Apang gipahayag ni Lusada, mag-operate ang mga embahada halin Domingo tubtub Huwebes, umpisa Disyembre 11. Magatambong naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting sa United States sa Nobyembre 2023. Ginpahayag ni Philippine Ambassador to the U.S. Ambassador Jose Manuel Romualdez nga iya ginakumpirmar ang pagtambong sa Presidente sa APEC kaupo ng mga lideres sa ibang nga pungsod nga invited man sa nasambit nga okasyon. Sunog kay Romualdez nga ginalauman nga ma-meet ni Marcos sa mga American business groups agod talakayo ng posible nga investment sa Pilipinas. Ginpahayag ni U.S. Vice President Kamala Harris nga ang summit ang patigayunon sa Nobyembre 12 sa San Francisco, California. Naibalaan sining tuig ang pungsod Thailand ang nag-host sang APEC Summit. Nagapakabay naman ang Private Sector Advisory Council kag Anti-Red Tape Authority sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magpagawa sang executive order agod mapadali ang pagproseso sa permit sang Internet Infrastructure Project. Sa isa ka statement, gipahayag sa PSAC kag ARTA nga importante nga mapadasig ang proseso tungod kinahanglan sa mga Pinoy ang mas maayo nga internet connectivity. Tuyo sang executive order, agud nga ma-institutionalize ang nauna nga joint memorandum circulars nga mag-expire sa masunod nga tuig. Nagapati ang ARTA kag PSAC nga dako ang ginbulig sang joint memorandum circulars tungod sa nakitaan nga improvement sa kadamuon sa mga ginaprubahan nga telco permits. Nagwa sa pagtuon sang independent group nga Octa Research nga mataas nga presyo sa mga balaklon kag pagpasaka sa sweldo sa mga empleyado ang luyag sa mga Pinoy nga matutukan sang gobyerno. Sa ginpatian nga survey sang Octa ginsabat sang 1,200 ka respondents ang pamangkot nga ano ang tatlo ka issue nga kinahanglan aktuhan sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagwa sa resulta nga pagkontrol sa nagasaka nga presyo sa mga balaklon ang nanguna sa listahan. Ginsundan man ini sa pagpasaka sa sweldo kag akses sa barato nga balaklon kag madumduman naglambot pa sa 8% ang inflation sa Pilipinas sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig. Sa mga duga pa naton nga mga balita nasyonal, ginpahayag ni Senator Christopher Bongo, ang Senate Committee o Chairman sa Senate Committee on Health, nga bukas siya sa ginaduso nga paggamit sang marijuana bilang bulong diri sa Pilipinas, apang suno sa iya kinanglan sang maidid nga pagtuon para sa insakto nga regulasyon sini. Suno kay Go, bisan si Anay Presidente Rodrigo Duterte, ang nag-abi-abi sa among ideya sa piyak nga istrikto ginapatuman ang pagdumili sang ginadilian nga droga. Naibaluan ang hagna nga paggamit sang marijuana bilang bulong ang ginsumeter ni Senator Robin Padilla.
Na-recover sa otoridad ang 17 milyones pesos nga balor sa shabu kag linibo ka pesos nga vape cartridges nga may unod nga liquid marijuana gikan sa anom kagin abandona nga parcel sa syudad sa Pasay sa ginpatigan nga operasyon sang NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group. Ang ginasuspetsohan nga mga shabu ang nakuha sa packages nga gindeklarar bilang kick shield for taekwondo kag kick shield thick foam rubber kag tamarind candy. Samtang ang liquid marijuana ang nakuha naman sa parcels nga gindeklarar bilang multivitamins, beauty lip balms kag herbal tea. Samtang nag-file sa reklamo ay sa kanegosyante sa National Bureau of Investigation o NBI matapos nadulaan siya sang 1 milyon ka pesos sa iyang bank account. Sunod sa report, ang tagreklamo nga si Flordelina Chan ang nakabaton sang madamo nga text messages angot sa one-time password o OTP sa tong Oktubre 26 tubtob Oktubre 27. Sunod sa iya, wala niya ginsapak ang mga mensahe bangod wala man siya nagagamit sang online banking para sa iya nga transaksyon. Dugang pa, gintawgan niya ang bangko matapos nakabaton sang mensahe nga nagapaandam angot sa suspicious transaction. Sunod kay Chan, nadiskubrihan siya nga nadulaan siya sang 1 milyon ka pesos matapos personal nga nagkadto sa bangko. Nagpadala naman sang sulat ang Rizal Commercial Banking Corporation kag Chan kaginpahag nga hindi nila mabalik ang nadulong nga kwarta bangod sa OTP kag wala man sang paglapas nga natabo sa ilang nga sistema. Sa katapusan nga balita national, gintayog naman sang 5.6 magnitude nga linog ang Southeast Governor Generoso, Davao Oriental alas 4 sini nga aga Sabado, Desyembre 10. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang linog ang may kadalawon nga 65 kilometros kag tectonic in origin. Nabatsyagan man ang intensity 4 nga linog sa Governor Generoso, Davao Oriental, bansalan sa Davao del Sur, malapatan kag malungon sa Sarangani. Intensity 3 naman sa syudad sang Davao, syudad sang Mati, Davao Oriental, Alabel, Glan kag Kiamba sa Sarangani, Coronadal, Polomol, Tampakan kag Tupi sa South Cotabato, kag syudad sa General Santos. Intensity 2 sa Maitum, Sarangani, Tiboli sa South Cotabato kag Colombio sa Sultan Kudarat, samtang intensity 1 naman sa Kalilangan, Bukidnon, Norala sa Santo Niño, Surala kag Tantangan sa South Cotabato. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Ang ato nagapaguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, sa atong balita negosyo, sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon bala kon. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig.
Hindi nga ako yung kwanaw. Ang ano? Dali Sure. lang. Si Kwanda, classmate ko kag kumare man, Virgil Gaspi Coloso. Good morning sa imo. Good morning. Dali na lang Gusto mo i-countdown tang kasal ni Kwan? Ni Kashmir? Lapit. January, ano to yung 8? Ano nang adlaw January 8 man? Sunday, garo. Okay, Sunday. Yes. Kag dira sa kay kumari ko man ihada classmate Jean Buerom, morning. Kag kay pare ko Arlene Buerom, morning man. Sa kay Teres Vergara Sancho, morning man sa imo dira, no? Or siya sa Moises Padilla, gali. Sino? Si Teres Vergara Sancho. May sugpon sa comment. Ano naman niya si Alex ng mga pamangkot niya do ka mga si Kwawi mga pamangkot na. Ay nan. Singanan ka nagibla Alex ang mugay bala sang mga kuan abla mga comment nga daw mga balingag bla. Kalai. Kapila magitanay ta kay Chatchahon ka ni Aksyon Boy. Chatchahon ta ka kung mayo ka magchatsa. Good. Lito Dayap, morning man. Emily Morden, ginagreet naman happy birthday kay Kagawad Lori Morden sang barangay Kabog. Happy birthday to you. Oy, Kagawad Lori Morden sang Kabog. Happy birthday. Morning manda kay Ulay Abalahon Kagawad, may agad sa imo, no? Si di ka nadaman. Pwede wala ka ni Alex Monteza. Si Paul Lawrence Magno, good morning, ma'am and sir. Shout out ko na sa family. Bahinting. Si Ada ko Glacial Yulo Masculino Hopson. Good morning man, ha? Ara sa? Hindi, gina good morning ko lang Abi ko busy siya. Busy siya, no? Dahil ikaw. Bongga, sinang glaze. Dahil ikaw, dahil na. Di sakto man, kaya parang mas hindi makita. Gani, naulanan siya pala ko, no? Ay. Baka-baka man bala si Ada bala sa kwan sa ilang performance. Kaw. Congratulations da kay Adrian Nemes. Kay Miss Dolores. Pakta Miranda kag kay Amazing Y. Yes, grabe ano to yan Action Boy ng ng very on the spot. On the spot. Pero makita mo gid mga talents ng mga Team Journal. Ang on the spot pag ilan ni Migo ta Archie Alipalo True. Kaya naglabay lang tayo mga bata kwan mo. Nadumduman na nila. Ay, may performance sa Globe mo. Yung tawag si Kwan, tawag siya mo ni. True. Si Lani Migo Tamani Canto, Dominic Banyaga, Carla Canyet. Kag sa mga Group mates friends sa una. Group mates sa una. Kag sa mga barkada, amigo, kag mga amigos sa Kwan vloggers sa Bacolod. Yes. Morning sa inyo. Noel Ardenio Vargas, morning man. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa Balita International, nagpasar sang ng US Congress angon sa pagprotekta sa same-sex marriage sa ilalim sa federal law. Sunod kay US President Joe Biden, naghimo sa tikang ang Kongreso agad mapasiguro nga may kinamatarong ang mga Americans nga pagkaslan ang tawo nga ilan na luyagan. Dugang pa ang bipartisan vote ang magahatag sa peace of mind sa minilyon ka mga LGBTQ+ matapos garantiya ng ilang kinamatarong kag proteksyon subugman para sa ila mga kabataan. Sa balita naman sa negosyo, nagsaka ng presyo sang ham nga masaming ginahanda sa adlaw sang Pasko. Sa report, nadugangan sang 20 pesos ang presyo sang kada kilo sang ham ikumpara sa atong tuig 2021. Sunod sa nagabaligya sang ham nga si Edgar Billones, nagmahal na ilabi na ang mga ham nga may sauce o kon glazed banguda nagmahal ang presyo sang kalamay. Samtang ang cooked Chinese ham ang nagsaka sang 60 pesos. Rason nga ang bilis ni karon ang nagalambot sa 1,680 pesos tubtob 1,800 pesos ang kilo. Ginpahag naman ni Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated President Stephen Kua nga kung hindi masarangan ang presyo sang luyag nga brand sang ham, magpangita sang iban nga brand para sulod sa budget.
Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 35 centimos. Ang Singapore dollar 40 pesos kag 90 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 11 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, nagtaliway si Pilipinas Got Talent. Nagtaliway man. Taliwan. Nagtaliwan si Pilipinas Got Talent Grand Champion Jovit Baldivino. Ay. Kahapon is ang kagahon, Action Boy, matapos ang pila ka adlaw nga pagka-confine sa hospital sa intensive care unit sang Jesus of Nazareth Hospital sa Batangas Jesus City. of Nazareth. Jesus. Jesus of Nazareth Hospital sa Batangas City. Samtang nag-post naman sa Facebook ang iasawa nga si Camille Ann Miguel nga kasubo gid syempre Action Boy. Of course, eh. Siya. Oh. Pila Kag edad may ni letra, Jobit? 29. Wow. Base sa report, Action Boy, aneurysm ang ikamatsan sang singer. Kay actually may Hindi nagwa ba nga report. kuan siya mo ni sang Pilipinas Got Talent nga first grand winner. Yes. Ang kanta mo lang, oh. Ayos ang journey. Yes. Ah. Faithfully. Correct, Kaya ang correct. last in Action Boy, before siya kuno na ICU, may ginkantahan siya. 3 kasunod-sunod nga kanta nga super taas, bala, dala na ng Faithfully. Tapos, nagpungko siya kuno sa igad, tapos gulpi lang nag-deform ang iyang face. Kuya, oo. Nagtulo ang iyang laway. Tapos mo na itong indala na siya diretso sa ospital. Oh, may Na-ICU na, may naglupok may na. lupok ro nga ugat. Yes. So ang banabalaan ko gin-advise na siya sa doktor nga hindi sa Oo, magkanta. oo. Pwede ka magro kakanta guro, bro. Pero hindi sa mga birit-birit, kita mo. Kaya di ba ako magbirit, kaya wala labot nga tiyang hangin halin sa diaphragm. Siyempre, mangusog ka ginaya mo. Oh, galing kay tiya mo nang iya nga kuan no, biritero ni siya eh. Ang Faithfully pa lang nadaan nga. Faithfully! Dapat tani mga kanta, tani mga strangers in the night. Yung mga mula na tani, no? Exchanging glances, wandering in the night. Teka dito, hindi Pero ka. to safe lang. Safe ka lang, bla. Oo. Di bla, alam mo na tani ang mga kanta. Iyaya kay... Galing kay ti known si kuan si Jovit nga kuan daw Virit, Virit Virit, ni yun. saya. Hay ka kuan man no kasubo man nga 29-year-old nga singer naton. Isa pa ni world class singer man ni sila bro. True. Kag di nakita ini Action Boy ang iya nga pagpanghimakas man bala kay syempre ang story man bala before ang Nagpigado success. man. Kita ko ni pag-una gid nga audition mo. Oh, wala na doon naglabay lang. Kung nag-agi lang bala yan, daw matyaga mo daw nag-agi lang sa bala yan daw niya ay may kuan gali daw. Contest, may track May bla. audition gali daw, may intrata da bla. Na, tapos nakibot ang tanan Action Boys tingog ya pagkanta Kaya yan. probiro na ganing reactions mga judges doon na kuan pas lang mo doon na may ara nang mga judges kasi makita mo si Mahikay matsura nga. nila nga daw nahikay lang isa. Ah. Pero pagkanta na puwerte, no? Faithfully, I'm so young. Ano ganing puno, anong sugod sinangani isang faithfully na? Ang buta? James. Si James kay singer man ni si James. Nambala ko ni si James Binares ni. Nga, tanawa si Jubet to, ikaw mis aga birit ka di sang kanta di halong ka. Yan eh. Pero ang kanta ni Jovit, ano na Highway Run. Amo na sa... correct. Kaya, pa, kung kanta ko na... Into the midnight sun. Kung si James magkanta, paano ba? Highway run. Ang kulang ng tuno na yaman. Nainay ang version. Abi ko, I run into the midnight. Sabi mo naman. Abi ko, Ano na? abi ko, amo Chinese na. version ng iyan. Rap version. Chinese version. Wheels go round and round on my mind. Nan. Jobit. Ano Ay, siya? sige lang. Sa pamilya ni Jobit, take ng condolence, no? Nag-upo dito sa kalisod sa pamilya Jovit. Kagupor sa mga Filipino, at matcheck man sa kasubo bala sa sining pagtaliwan ni Jovit Baldivino. Baldivino ni saya. Baldivino. Kami kilala ko yung Baldovino. Dahil mo na iya. Si ano na iya? Si Renwa. Renwa Baldovino. Sir, morning da, no? Balita sa sports. Game kibot sa Croatia. Ang paborito nga Brazil agud nga makalambot sa World Cup semifinal sa kagabi sa pagdaog nila sa score nga 4-2 sa penalty shootout. Pagkatapos nga nagpata sila sa score nga 1-1 sa pagtakop sang extra time. Wala mapasulod ni Marquinhos ang crucial nga spot kick sa shootout kag nag-igo ini sa poste sa diri nag-abanse na ang Croatia. Kag nangin maayo man ang mga save nga nahimo ni Dominic Livakovic. Kag na pasulod sang Croatia ang apat nila ka penalty kick.
Nangin remarkable ini nga turnaround pagkatapos nga ang Brazil daw manugdaog na kuntani isang napasulod ni Neymar ang unang score sa isa ka wonderful strike tunga-tunga pa lamang sang extra time nga naghatag sa ila sang uko nagpatas na kuno si Neymar sa 77 ka international goals nga nahimo sang Brazilian nga si Pelé. Apang si Bruno Petkovic nagbalo sini sa pagtakop sang ika-117 minutos para sa Croatia agud mapuwersa ang penalty shootout. Samtang nag-abansi na karon sa semifinals ang Croatia, samtang ang Brazil magahulat pagid sang apat pagid ka tuig antes makahatyan ako makaangkon sa kayunan nga kuha liwat o kung maangkon liwat ang kadalagan sa World Cup. Samtang sa isa pagid kampang gindaog naman sang Argentina ang ila sining hampang batok sa Netherlands sa isa man ka penalty shootout sa score nga 4-3. Si Lionel Messi nagpasunod sa isang penalty sa shootout kag ang Argentina goalkeeper nga si Emiliano Martinez nag-save sang duha ka attempts sang Netherlands. Ang ilas ning hampang nagpatas man sa score nga 2-2 pagkatapos ng extra time. Sa din si Messi nakascore sa isa ka goal kag nag-set up sang isa pa gid nila ka goal. Napatas sang Netherlands sa ika-11 nga minutos sang second half ang ilas ni nga hampang. Masunod nga mag-encontro ay naman sa sining na quarterfinals sang FIFA World Cup. Ang England kag France. Samtang ang Portugal kag Morocco ang may isa man kahampang sa quarterfinals. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Magabalik kita mga ka-aksyon sa aton Balita Espesyal pagkatapos lamang sila. GSM Blue Mojito. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Hey, morning na liwat mga ka-aksyon. Turko Jongko. Tol, may aga na sa imo Tarks. Te, wala pag gyapon ng Pasko din ni Aksyon Eden, magi. Gani, ano na Tarks man? Sino wala rin yung Vargas Galis sa Siargao Island, Wow. Nagatanaw. Greet siya lang si Elena sa La Carlota City. Sir, makatoda sa Siargao, please, ikaw ang akong welcome committee. Correct. Welcome committee. Sa kay Rochelle Evangelista. Nya, wow, sexy girl. May naglabay guro to sa iya. Base. Sa iya bligyan, may naglabay guro niya. Gani, Wow, sexy girl. Tapos amo lang yung butangya para hindi lang sa pag-akigan. Kung kunabi, tagalanta lang. Kunabi, galantaw. Sa Yes. pero may naglabay guro da. True. Sa kay Mary Ann Valencia Escraela sa Gamonitor Mansubong. Sige, sino pa na da? Wala pa. Si Vance Bila eh. Bilya? Bilya, may aga. Wala ga aksyon ko no sa crime water. Kaysa mga sobra kuryente si Mayor. Daw naman na daw ga action man pero ti daw ay amot no ay do sige man lang. Oo, sige lang. Hindi bala may ara nang isugid kay me ano something mo na. Yes. Ti pagsugid ti ano dayon? Sa laon, i-verify garo. Magi sa Testa subong galing process. ang panawag yan crime water eh. Crime water, ganun tawag nila. Gantos gapon ang pumuluyo sa may ko tubig. Permi lang wala ka may araman wala gatubod. Kag ang sobrang makamahal sa kuryente. Yes. Damo sang rason eh. Gapon ng Sineco ari de may mga rason to sila. Pero ti daw way matandog ang iban nga mga rason pagid. Basta kuya sa subong ang board of directors ana sa ginabasol ko da. Sang saka sa kuryente. Willid Nga how? ate atong extend lang nila tong Yes. ang mahal. Oh, true. Willie Delgado, morning. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na
isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Philippine Standard Time, las 7:41. Good morning naman sa aton sinima ka-aksyon! Yes, morning! Kag happy weekend! Happy weekend, Action Boy! Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon! Kag 17 days, 15 days na lang, 15 na lang. Before Christmas. Yes, kag lapit na lang makita si Action Boy nga nagapuruntong. Nga may pruntong ako. Kasi ay mga Victorian Ako na iya, Switzerland na iya. may ara to ya bala nga Victorian era nga puruntong sila. Pakita ko bala sa Inang daw, imo. kuan daw. Oo, taga naka-ideya gani, parang mga high school to nga mga ano ni Renz, masuksok mo. O kung bakatin, bala okay lang gali. Okay lang gali. Midyasan mo lang laba. Amo na siya. Oo, no? Yes. Sige. Tapos black shoes ka lang da. Napangita ko ang kuan bala, mga kalo bala nga tag... Do magician. Do, tag duwa ka ruler bala. Oo, pwede mo sudlan kwan. Take Kasi out. Ulmon mo ko tayo na. Ay, tuod gali ang munta na, no? Hindi yaon ta, mangita ta kalo nga ng Taas-taas, Victorian ganyan. era, bala nga Oo. taas-taas sa kalo. Ang igob lang ulo sa lechon. Tingala, si Miss Nora, magpuli ko, kililiw. Nang tuboy, nang kakiwi ng imo nga kalo. Amo ginasakay doon na, ano ko, bito na. Hindi kinabit-bit mo na lang niya, tuboy nga daw tulo-tulo na. Kanami, kaya Action Boy, bit-bito. Ibalik mo yung suksok. Pero hindi lang obvious, di ba? Balik mo sa suksok. Oo. Tapos tingala, ito gina pala malhas ka. Ito lulo, hindi mantika. Ito nga pala malhas ka. Hindi na sa balas, mantika. Sa ulo, litso na rin sa kalo. Kagalit sa babaw. Ang lain, okay lang Action Boy, kung ando mantika, di ka tulo. Makita mo kay Action James, cream di ka tulo. Kaya mga salad, ang mga salad, di iba mutang yung yan. Ano naman? Siguro makalo man kuguro ay. Bisa nakagaw ni balaya, pero makalo. Yes, ando magician hat na balaya. Ang taas, gid bala. Sino may arat na mga ka-aksyon nga kalo nga mo naman? Sabi na parang, give up na sa pagpangita, mama. Grabe, yaw mangita. Basi may ara ka mo da, Miss J, basi may ara ka da nga kalo nga hi. Ano pa na na hi hat? Ano pa na? Na magician hat, guro. Ano na pagkabalo Basta ko? taas na sa kalo. Basi may ara ka mo da, arkilahan tabi. Borkilahan. Pwede hulam lang, Ubaklon. Oh, ti magician hat kid ya eh. Magician hat gid saya. Ti magician hat namin sa kaya the magic na dayo mo Oo, mga pagkaon da. kita mo nga halin da mga rabbit, halin da mga pispis. Igo ka ni rabbit da. Gani, ulo pa sa lechon. Kalain guro, no? Ang lagi na dayo kay gatululo, abi na malhas mo. Kung medyo lapad-lapad ang pares sa tiil sa lechon na yun. Punta ako sa kilid. Yan mo na pala, higaga ko nang ipuknit mo pag isa. Hindi mo kita kahalog sa kalo. Nakahalog sa kalo ko. Mong tiil sa lechon kay. Dasok. Papagutok. Na. Pagutok ko. Orasa. Amo na galing, hindi kita kaladlawan, tsura mo kita balas kaya. Gali kay kuhan gali. Mantika, mantika, isang baboy, hindi iya imo mantika. Pero amo lang, okay lang, nagari kay mantika, do balhas lang, kay James, kay gaputi, ang agid yun. Salad, galing yun pang take out, yan, ano na, James man. Kantahan ka lang tayo ni Jo Marie. Balotin mo ako. Dalida Ariel. Ano? May diya ka mo kung naka-release ng budget sa DSW para sa Baguio Odette. 3 months of waiting, nakapirma na kami payroll. Wag ko ni diya nga may ginapangatagli na ako muna. Sa inyo na guro, ano man. Ay ko kabalo kung naka-release na sila. Alfetisa. Dapat sa Disyembre pa to. Sige. Greetings ko na kay Tata Junior kag Nanay Sefa sang kalong-kalong. Sige, Yes. go. Delete Action Boy, sigurado damo subong nga simana next week sa mga Christmas parties. Ano ganitong balita special ta? So tagaan ta kamo sang mga pwede iregalo kag ang bot Silingon. silingon. Okay. Sa aton may wishlist kita, di ba? Oo, ano to wishlist mo? May ato ko to nga wishlist. Nga siling ko, pag wishlist ko, siling ko sa kay Ihada, mahal siling ko te. Tanawabing ako nga manito, bi kung manita, bi kung kaya, yan ang wishlist ko. Pag tanaw, isang akon nga wishlist, kaya isang kaya, kaya. Kaya, good. Yan eh. Oo. Ano wishlist mo bala kay Basi? Tagaan ka man sa mga listeners mo. Dali Hindi na, kay Muya ta sila. Hindi ko na mauya.
Wala ka man yung mga pangayo, kapabalo ka mo lang yan. Hingga mo ng wishlist Oo. mo. Okay lang ko bisan ano basta comes from the heart mo. Wow! Sara all. Ano kasi Nixon taho? Anything that comes from the heart. Sige. Okay. Una, direction boy, scarf. Scarf. Oh, pwede ka karigalo scarf. Okay. Oo, kay... Anong scarf naman? Ano na inang Scarf dali na naman balihog? te. Kasi- Oo, pwede mo siya i-bali. O, kung si Action Marlo nagabutan mo, amo na yatag siya kay namiana sa mag-scarf. Okay. Pwede mo siya Abi ko ano, bala para lang na sa mga kuan mo sa mga bahay. Scarf, ano do mo sa shawl. Shawl, Oh, lain na siya ang Alin ang shawl? Ang shawl, yung Action Boy, do more on silk ang tela, do Okay. tapos nipis. Ang scarf ya mo na Alaba na galing scarf yan, Oo, no? kagkuan ng cotton. Cotton ang tela. Okay. Kasi inyo yan, balo ko na yan nga mag-shawl ka mo mo. Shawl. Ang scarf Kay din mo na kumalangalang, shawl. kay kumalangalang, kung mangihip lang, ginatabon. Ginatabon? Oo. Yes. Sige, dalan. Ay, do ka lang alam na kaya mula na nung... Shawl? Ang Oo. shawl? Ang shawl ganito, di ba? Ginamo Lapad na. na niya? Medyo, hindi mo na sa super lapad. Kita kayo natabon na sa likod, dugaan mo na. Tiyan nung ginatabunan mo kung mangihi ka. Walang tabon eh. Nga malabon-nabon kami, sala mo na naman nangihi. Kaya kagawin-nabon. Payong eh. Nung dumago pag, amot ka upod ka to paglakata sa, away ka pa no, paglakata sa Cebu. Wala. Away ka pa. Sino naman ibulgar? Nalangalang kami kayo kagaw kami nagbiyahe. Oo. Nalangalang daw mangihi na. Dito kami sa mga kuan sa Mamayla nangihi. Oo. Dala sa mga pungpuo, mga Kapag nagusto lang, masigpong ko lang. Good. mga pungpuo. May payong, okay na na. Ang bot silingon sa Scarf. scarf, Action Boy, I will love you forever o when you are in my heart. Scarf? Oo. Sino nagambal na yan? Ang author ni, Ay na? mabuot ka? May isya ya. Dason imo ka man sa imo, kaya batao, ang Balita special imo, ini mo. Ako din naman yan. Ako mabutang meaning. Yes. Hindi ko makita ang connection sa I love you kag kuan sa scarf mo. Di kay, Kaya siguro kayo tungkol ara landa sa inyo. ibaliog mo siya. You are in my heart. Anong purpose ng scarf? Init? Sa init? Kung tugnaw, Action Boy. Pwede man init, pwede tugnaw. Kaya diba, na-notice mo kung tugnaw, ang ginatabunan, ang liog, ang dulunggan. Kaya mo na siyang pinakadasig nga makakatch sang colds. That's why nga mo na siyang ginatabunan. Pinaka-sensitive. Action mo. Yes. Kung natugnawan ka, okay lang, hindi ka mag-jacket, putsa, balay mo liog, kay madula ang, ang batsyag mo nga tugnaw. Nana mo na siya. Scarf. Ang next Action Boy, ayabot, hindi nyo kaya pagtagaan sang letter ya sa Christmas party, nakagabot, sa akong pa si letter yata. Again, suggest, hindi pwede na letter, kung Action Boy. Letter. Letter. Sabi ko, ano yan? Letter A, letter B. Hindi letter. Letter sulat. Pero put silingon sina, I am missing you, kung Action Boy. Nahidlaw ka sa tao, katagaan mo sang sulat. So, sulat lang. Oo. Di pwede mo nakasulat Tinahidla- sa sobre mo, tangan cash. Pwede eh. Pwede na yan. Oo. Nahidlaw ko pala sa akong mga ihada, kag ihado. Di sulat eh. Sulatan ta ka mo. Huwag kayong mag-alala. Sulatan ka mo ni Maninay. Para sa bata ni Mayla, si Seb. Seb, I miss you, Seb. Sulatan. I will write you a letter, don't worry. Basahon na yan ni Mayla. Mari Kay mo yan. Sa Marimal, basahon mo lang kay Seb. Kinidlaw. Nga gaulan. Bagyo Rosal siya. Ay, kalan. Ang next Action Boy, payong. Payong. Karagi ka na baton, payong? Oo eh. Ato. Kanutan. Good morning. Dira kay dira Christmas to sa mo? May lights on to siya. Wala ka gin-invite? Why? Balo ka nga makon-kuan kay sige lang mula. Sukmatis. Sige lang mula. Payong Action Boy. Pero ambot silingon sina, I will protect you no matter what. Di protektahan ka gini, kanutan mo. No matter what. Nabi tayo payo nga, tayo kami nga, kanot Kanot guwapo. ka. Kanot guwapatan. Yes. Bongga. Di mo na Action Boy, protektahan ka. Next Action Boy, nakabaton ka na bala or may ginhatagan ka na sang, ng mirror? Sang kuan pa sang elementary, bala may exchange gift bala. Mga elementary. Sila na mo mga mirror or kuan ng ganinang panahon na butang picture bala. Picture frame? Mirror lang tatanay. Mirror. Oo. But silingan sina, hindi ka kuno malipatan sang imo sini nga ginhatagan. Teka, subong ang mga elementary kag mga high school mo nga mga grad tao di si. Do sa aton nga 50,000 nga viewers do 45 gid na ding imo. Kaya hindi nila Action Boy malipatan. Mirror, no? Oo. So, dumdo ka sa una, pero daw mga hindi na
ang lain sa una, ito ka-square gid sa una. May aran sa una, di ba yung handle ba? Oo. Sa mga exchange gift, mo na mo. Kaya sa mga exchange gift sa una, tag 50 lang mo. Oo. Diba, Tayo mo na 50. Tinagano mga dali-dali. mirror na mga laga na sa mga tag 45. 49. 49. Uy, waki. Kung isipa mo sang putos. Pati putos si Tiyan Sir mo Paul. Amo na sa na mag-exchange gift ya. Magsiling kaya nga 50. Hasta putos ginaisip na yung presyo sang putos. Ay, bungga. Hindi pa na uso sa mga bag na sa una. Sa ang putos na yati mabakal ka na sa putos mo hasta mga scotch tape mo da. Ay, dala po yun na. Naisip na iya. Kay para ka 50 karon Labaw ka. Labaw ka na karon ya. Naman. Oh, Mirror, mirror on the wall. Si Ating ambot ano na panghatag sa iya, guro magabutan suman. na eh. Suman ka rin dyan. Ang next action boy. Kaya alam mo dyan pagbukas siguro sa'yo, kung niya kapilit. Hindi Ang ginapilit. Anong ginapapilit? Yung ginakuhaan. Yun ang kinalang scotch tape. Why na? Kuha, ano ka mo yun. Kalain. Ang next action boy, chocolates. Chocolates. Nami mo na. What's sitting on I love you? Puro I love you daw may mga scarf. I love you. Itong chocolates mo man. I will love you forever. Ito yung scarf, ano ka? At chocolate, I love you lang. Ay lang. Amo na nga sa mga gapangaluyag, usually mga chocolates ang laginatag. Yes. Chocolates, kag flowers. I will always love you. Okay, next. Sige. Sing-sing action boy. Sing-sing, wa. Gusto Na, mo na, na. tag si mo sing-sing. Ano nang butslingon na? Please be mine. Uy. Ay! Ay, kalain. Tikon hindi kay go. Ate, please be yours. Dapat takso ni action boy. Kay, amo na siya, kung anong size ang imo tiil, amo na size ang ring mo. Kuntil mo be 8? 8 na? Size 8. Ang size ang ring. Amo na sa yes. gila. Arilo, sing-sing. So para daw hindi ka gali mababalaan dahil nga sing-sing atag mo, makunta lang sa size ang yatil. Yes. Ah. Doon, din action boy. Okay. Amo na mga measurement. Kung ano kalapad imo dupa, amo na siyang imo nga height. Ay na? Yes. Taksabla karon. Daso na mo na naman naton nga balita special. Ay, gali ka? Para makabalo. Bago lang ko na ikabalo ako. Iba si imo lang na himo ya. Tistingi daw. Para malalaman mo ang totoo. Ang next action boy, keychain. Keychain. Oh, thank you gid sa tanan nga nagpa-Boracay, tanan nga nagpa-Singapore, tanan nga nagpa-Hong Kong nga naghatag sa akon sang keychain. Nga gato among ginapirbiyang mga kuno, Brato. Mga ref magnet. ref magnet, keychain. Keychain ni action boy kiti ko sa Boracay, wala Ako keychain ganun yung- 100. Ako nga na keychain, harapan na sumungos na sumungo. Huwag ka pa maubos pangatag. Ato. Sa, Nagbakalbakal ko lang. sa Boracay Sa Brato laman po 7 ka bilog 100 na. Kami ngalan, ganda na Boracay. Oo. Hong Kong, Hong na Kong, Singapore, Singapore, Macau na. Sa Singapore, may lain-lain na itong presyo sa mga keychain. Tagbila bakal Ang mo. ang mabulbrato to, ang $10 siguro. Ang $10 siguro mga pulo, mga bilog. Ate, di ba? Muna na sa titag dahil $1 lang ang kwanting $1 is equivalent pila subong 40 sa kwan bala sa Singapore dollars. Oo. Ti brato lang. Okay. Amo na pa. Ambot kung pulo ang $10 kung ba 5 bilog. Hindi, gusto mo damo. Di kay Isa ka stasyon ang matagan. Pero ang namin sin action boy, I wish you good luck, no? kita mo lang. Kami ning full man Amo gali. na gani nagpasalamat. Iko sa nagpaahatag sa akong suntanan nga mga kakitchainan. Kakitchainan. Ako ginatawag. Ang next action boy, pwede pa. Photo album! Among ginisa sa pinaka-initan. Escape gina. So, high school lang kami action boy, worth 200. Hatag yung sa akong giubos siya bakal photo album. Ano man sa'yo? Ano ko niyang photo album? So, nauso pag sa exchange game, so, nahabon. Habon pa. Boror. Habon sa nauso na ya. Mga ano Tapi lang yung exchange game pa, tag 20 lang to. habon. Kita to habon, no? Tapos ka tanawa daw, kag kuwan. Kita, so naisipon mo na ang putos. Ay, naano! Sige, nandaw. Ang So, habon. nakatilaw kami gani nga exchange game, ni Skyflix. Ay, naano mo na. Wala ba na thrill. Elementary mo. Gani, no? Pero ako yung high school ko na nabato ng photo album, action boy. Hambal ko na. Di ang sa una, sa high school, kung may Friendster na to, may iba na nga social media, pwede ka ka-upload. Di wala ka na pa-develop. Kasi una na pa-develop ang film.
Ti ano man yung ibutang ko dito puto albo ba? Nambal ko ibo na lang niya. Utang niya sa mablay, sa siniko. Malainan sa pasiwa. Galing kay Action Boy, what's sitting sa photo album? Putting our love in it. Puro love. Na. Sige ito na oras. Yes. Next. Sige 15 days to go before Christmas, mga ka-aksyon. Esther Ray Benitez, morning dira. Maninoy! Happy Christmas. Kay Merry Josefina Christmas! Locsin Generat. Standby na kita sa Action Hotline with Action Artay Hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Champion Superpower with Extend